time las 6:40. Ang bintaha sa Senado nga may ara kita pila ka mga Ilonggo ngato dito. Ang isa sa mga senador nga taga Negros si Migs Subere. Taga Negros ina siya. Pagkatapos si Franklin Drilon nga taga Iloilo. Amoy ng pila ka mga kabangdanan ko nga daw mahapos ang pagpasilitate naton sa anuman nga mga proyekto nga kinanglanon sa syudad sa Bacolod. Kadumdum kamo sa pagpaningwa kag padayon wala untat ka pagduso ni Congressman Greg Gasataya sang General Hospital na aprubahan. Sa kabilugan mga 13 ka mga local hospital sa bilog nga pungsod Pilipinas ang aprobado. Amo ina ako nga dapat dire sa atong kutani sa Negros kung may ara man kita partisipante sa Senado mas maayo gid. O galing halin sa una dugay na to nga panahon nga may ara kita senador. Subong ya kabudlay ang Negros Occidental makaangkon sang senador kay kon daw hindi mapuno sa mata sang una sang pila naton dire ka mga kauturan ginahawiran nila amo na nga daw hindi kita makaangkon senador. Anong bintaha nilang tawang Iloilo bala? Kaya may mga senador sila. Katahom-tahom perting pag-uswag sang Iloilo. Amo man ina kuntani nga dapat may ara man kita sa probinsya sang Negros Occidental. O galing bangod wala tiara salig kita, no? Kay Franklin Drilon, kay Mig Subere. Ang pag-aprobar sang General Hospital sa pagpatigayon sa kapisan man ni Congressman Greg Gasataya, ginapasalamatan giniya. Una, ang chairman sang Committee on Health, si Senador Bungo. Pagkatapos, ang aprobado man sang Senate President nga si Suto, kag doso ang Mig Subere kag Franklin Drilon. Isa ini sa mga madamo lang nga rason ko nga daw wala gindingot sa aton aprobado gilayon sa third kag final reading nga makaangkon kita sang Bacolod General Hospital. Amoy na siya. So ginapasalamatan naton ang aton sini mga Ilonggo dira sa Senado. Lakip man ang pagpasalamat sa wala untat kag wala man sang duha-duha bisan kapila ipail patigayon gyapon nga ginaduso ni Congressman Greg Gasataya tubtob maaprubahan. So, sa masunod nga tuig, ang Bacolod may ara na sang General Hospital. Kinanglanon na ito nini, kay man ti kabudlay gituod kung Bacolod nga wala ka hospital bala. May ara ban siyang hospital, pero di ginalalisan pa, ginadala pa sa politika. Timay na may ara kita nga aton para nga daw hindi kita bala kung kaysa daw ginapitik pa kita, kaysa daw ginatumboy pa kita dire sa syudad sa Bacolod. Ti kung may ara na kita General Hospital, tiamo na ang sabat sang panawagan kag promisa sang Grupo Progreso sa nagligad nga eleksyon. Kung magtupa ini siya, congrats gid sa syudad sa Bacolod. Congratulations man sa pagpaningwa ni Congressman Greg Gasataya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Good morning. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sumsan ang mga kaintangan. Responsable at ang balita, pagdayo na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Radio Philippine Standard Time, lasay 50, ikalit ko lang, isugpon ko ini. Kaya naga-monitor kita, hindi ba lang natabo sa 52 anyos nga babae, sa syudad San Quezon, nga dumdum nga mo to, hubog nga pulis, linutang niya, ti ang gwa subong, ang nagagwa sa mga ginabuyan nila sa computer, Twitter, nagatrending ang tinaga pulis ang terorista. Maluoy man kita sa aton kapulisan. Hindi man itanan. Ambot silingon kung may ara sa kalawag, kung may ara sa lusagbot na sa kapulisan, hindi man ni 100%. So, hindi naton pag i-general nga magsiling kita, hashtag ang pulis terorista. Man may diferensya lang ini sa pulis, kay man ang padrino politika, kag politiko, tiyang gwas na, kulang sa eksperyensya, kulang sa alam, kulang sa ihibalo, resulta plus abuso. Pero sa nasiling ko na, kung may mga abusador, nga kapulisan, may maayo man nga kapulisan. Daw hindi mo kuya konformis ni nga ibutangan mo ya kapulisan terorista. Daw sobra naman na. Daw hindi naman na amo. Kaya kadamo sa aton kapulisan, ka mga opisyal, nga may matarong yung panguna-una, ka gusto yung mag-serbisyo. Siguro kung may ara ginman, mga skalawag kag basura sa kapulisan, kung abi kapulisan atong gatotal siya sang 10,000, di man na guro ang 5,000. Ang 9,500 maayo gina nga klase kapulisan. Daw hindi lang maayo pamatian lang nga pulis terorista. Ang ako niya, wala man tagapin sa kapulisan, pero hindi man niyo pag-general nga banggo sini natabo sa senior citizen nga babae nga linutang sa katapos sa kapulisan ang pananaw ta daw ang kapulisan daw may sungay na. Ang kapulisan niya ginbutang ila sa gobyerno para sa peace and order. Ginbutang ina sa sang gobyerno para nga sa landigan naton pananglita may matabo nga gamo, may palapitan kita, may tawgan kita, may magdipinsa sa aton. Tigaling nga mula na, hindi ba naton mabasol kung kaysa ang aton pumuluyo, kaya kadamo man sa abustador, abi mo. Amo na siling sa unab lang nga, kung kinanglan mong police assistance, pilion mo pa. Kaya base ba lang ang pulis nga matawgan mo, labi na gid kon droga kriminal, kag basi imbulbado man, kag amo man ang nag-back up sa kriminal, kag mga iligalista, mabudlay na. Amo na bala, kabudlay, amo na siling ko, husto na, sa laon na magsulod sa kapulisan. Kinalan husto ang tinunan, husto ang eksperyensya, husto ang ulo, nga hindi bala may diferensyang utok, nga jutay lang diferensya, pitkon niyang gatilyo, at abo nagligag nga adlaw to, nag-okbo lang ya, napirdes okbo, tiruhon mo, di kundi may labog-labog ang ulo, amo na siya dapat kakason sa serbisyo. Pero suma total, dapat hindi man naton pag-generalize nga tawgo naton nga pulis terorista. Daw hindi naman na mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 54. Mabalik kami pagkatapos ini. Linibo na ka mga Pilipino ang nagakalamatay kag Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa
sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba
at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng... Bago nag-monitor kita, anong natabo? Madamo kali nga mga pasyente nagahulat sa bakante nga mga katre bala para sa COVID, para ma-admit sa hospital. Puwerte kakulang ko no, sang mga health personnel, lakip ng nurses. Ang iban nga mga health personnel nagkalaigo man, ang mga health personnel sa hospital nagkalaigo man sang COVID. Ibang nga nurses nagkalaigo man, ibang nga mga nurses ka doktor nagkalamatay na. Mga frontliner ini sila. Ti silang katubang mo sa mga masakiton. Ti amo ini ang ginhambalan kahapon sa ngapon sa isa ka virtual nga pagpakighinunanon upod sa media. Nga monitor kita kay Dr. Romila Tiples Ruiz sang Philippine College of Physicians kag Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases. Ang Corazon Luxen Montelibano Memorial Regional Hospital may mga ara gali nagahulat amak mo mga 30 ka pasyente sa Riverside 50, sa Doctors Hospital 30 kag iban pa. Waiting hindi makasulod. Kung pasudlo mo man, kung may bakante, wala naman personnel. Amo nang dako nga problema subong. Labi na nga amat-amat nga nagasaka ang kaso sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ano ang rason? Suma total, ang ila sini paglantaw, ila bigin tulutunan, ariho, ang resulta kung nga amo ini nagakatabo. For implementation. Ang pag-implementar, pigaw! Kag nagkumpiyansa ang tao kag wala nagasunod sa minimum health standard. Halin sa una, mula ng problema, adlaw-adlaw balik-balikon tani, adlaw-adlaw ka palamungol na kita, adlaw-adlaw nga panawagan, nga kinala may face mask, may face shield, social distancing. Amo mang Japon? Temo tanin ni pinakabarato kag epektibo kuno nga panagang tianon mo. Amo gid tiga ulo. Amo nang gadamo siya. Masyado kapigaw nga implementasyon ang wala pagsunod sang tao, ang katiga ulo naton. Amo ning kabangdanan kung nga wala untat nagasaka nga kuntani dapat nga mga buhi na kita normal. Testamentas ano, 10 anyos kita kag makatibawa sa kagaw. Por Dios, por Santo. Sa aton lang kung tani ina, maluoy man kita sa aton pareho, maluoy kita sa aton pamilya, naga kita padayaw, gatilipon-tipong kita ba nagligad nga adlaw, hindi masiplatan sa isa ka lugar, sos tinumpok pa yung mga lingkuanay kung may patay, igo lang taon, sos, diya pinustanay bulang gali online, kita na, wala social distancing, perte mo, gaginutok, kasalot mga ulo, lusot-lusot lang, ginawan na sila si Mutanay, kaya pwedeng lantaw sa perte nga online bulang, di ko di disgrasya agad. Di ko mag-amo ni Pirme, disgrasya kita. Hindi ta katibawas ni, kung wala sang disiplina. Action Radio Philippine Standard Time, La City 5. Mabalik kami pagkatapos ini. Hello, my name is Ron Antriation, and I've been...
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Ay na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila,